Matag sa katawo ang ginbugayan nga may nagkalain-lain nga kinaiya. Apang hindi naman tanan ang ginbugayan sang dagway kag panglawason nga santo gid sa kagustuhan sini. Pero salamat sa medical procedure nga kung tawgon cosmetic surgery, ang dagway kag bayhon nga handumta pwede na mangin kamaturan. Masami ginatawag nga pagparitoke. Ang iningasahi sa buluhaton aton intindihon sa mga nagahandom. Kamusta ba lang epekto sini sa bulsa? Sa mga kapuso, tanga nagaplano nga magpa-enhance ang ila dagway. Makaupod na subong nga aga ang bantog nga cosmetic surgeon diri sa Iloilo kag fellow sa Philippine Academy of Aesthetic Surgery para istoryahan ang ini nga topiko, si Dr. W. Michael Posecion. Good morning, Doc, kag welcome diri sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Kate. Good morning, mga kapuso. Doc, sa layman's term, ining masami ginatawag nga pagparetoke. Pero para sa kaatagan sang aton mga kapuso, ano gid bala ang cosmetic surgery? Okay, so ang cosmetic surgery, usually pag nagamba ka cosmetic surgery, ang una ga sulod sa ulo sa tao is ang pagpagwapa or pagpagwapo. Pero ang iya gid sini nga medical nga term is or ang iya nga meaning is it is a unique discipline of medicine focused on enhancing the appearance through surgical and medical techniques. Doc, may ginatawag man kita nga plastic surgery. Ano ang kinalain sining duwa ka procedures? Okay. So ang plastic surgery naman niya, ang iya sina definition is a surgical specialty dedicated to reconstruction of facial and body defects due to birth disorders, trauma, burns, and disease. So ang amon nga common man lang sa mga plastic surgeons is kaubra man sila sa pagpagwapa o pagpagwapo or ang ginatawag nato ang pagritoke, pero ang difference lang namon is ang focus. Most of the cosmetic surgeons ang focus is aesthetic, no? Doc, sa cosmetic surgery, ano ang nagkalain-lain nga procedures nga ginaubra sa mga pasyente? Kag ano naman ang common o kung mga popular sa mga ini? Ang mga popular gidi is ang mga opera nga gadugang kita, no? So number one kinada ang rhinoplasty or ang pagpatangos ng ilong. Ang sunod sinada is ang blepharoplasty or ang buhin sang panit naton sa mata para mas do bukas ang aton nga mata kag mas younger looking, ano? Ang sunod is breast augmentation or nagapadugang kita sa size sang aton nga kag projection sang aton nga dughan. Kag ang ika-apat siguro nga common gid ang liposuction, no? Or ang pagpaniwang sa pamaagi sang pagpagwa sang aton nga mga excess nga fats. Doc, ano ba lang dapat mahibaluan sa mga pasyente antes sila magpaidalom sa cosmetic surgery para maproteheran man ang ilang nga kaugalingon batok sa posible negative effects sini sa ila kung may ara gid man? Okay, so kalabanan man sa surgeries, may ara na siya sa pros and cons, no? So depende na sa imo nga doktor kag sa imo nga pasyente man kung ano ang maigo mong obrahon para nga mangin safe ang pasyente. Pero usually, ang cosmetic surgery is relatively safe. Why is it relatively safe? Because these are elective surgeries or surgeries nga ginaplanuhan, no? So gina-assess nato na ang kada pasyente sa ilang health status bago kita magplano sa opera. Doc, may age limit bala o kung bracket sa mga tao nga ideal para sa cosmetic surgery o kung bisan sino basta gusto pwede? Number one, dapat ang imo nga pasyente is a healthy individual who does not have any medical conditions nga naga-impair sang healing. Kung lang taon mo siya, dapat healthy na siya. Kag wala siya sa problema sa ayos ang iya pilas. Kaya at the end of the day, ang cosmetic surgery, very important, kinada ang healing. Usually, wala ko gupira sa younger than 16. Pwede ang aton nga itsura or ang lawas na hindi pa man ang muna ka mature enough pala para nga maambal mo nga amo na ni siya ang itsura. Kasi mo may base mong change pa. Doc, naintindihan ta nga halos tanan nga serbisyo ang may bayad. Isa na din ang cosmetic surgery. Magasto bala ini nga procedure? Our country, ang tarif naton is one of the lower ones sa kalibutan. Is
cosmetic surgery mambal mo nga barato lang or cheap, hindi. Pero certainly, ma-afford na siya. Antes kita mag-isip ng mga pa-opera dapat lang taon natin ang aton lawas. No? Am I ready to have these improvements done? Usually, ginambalangin ng pasyente nga mas maayo kung gusto ko ang improvement para sa akong lawas, hindi para sa ibang nga tao. I hope nga makabulig man ni ang interview ni sa mga tao nga gusto improve sa ilang itsura kag sa ilang lawas. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.